Madugay na nga problema nationwide ang kakulang sang classroom o konhulot klasihan kag ini sa karon ang ginatutukan sa Department of Education. Nagapangatubang sang classroom shortage ang Western Visayas kung sariin 14,182 pa kahulot klasihan ang kinahanglanon as of June 2024. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sang Department of Education na DepEd Region 6, nakapasa na sila sang report sa ila Central Office nga among magatumod kung pila ang budget nga igalukar para diriya dugang pa ni Escolar nga base sa guidelines so kon pagsulundan sang DepEd mayara sang ginarekomenda nga kadamuon sang estudyante kung sariin sa kindergarten yara sa 30 gid lamang ka learners ang ideal, 35 sa grade 1 to grade 3, 45 sa grade 4 to grade 10, kag 40 naman sa senior high school. Nahibaloan nga sa probinsya sang Iloilo, yara sa 1,650 pa ang kinahanglanon nga classroom. Number no is reported na sa aton siling central office at Tupaman every time nga may MANCOM ang aton siling regional director si Dr. Etico gina-report kay dinhi no aton siling classroom needs. We know dako ini siya nga benepisyo no sa aton siling mga kabataan nga madugangan ang aton siling mga facilities sa aton siling mga schools, especially ang aton siling classrooms. It's just a matter lang din it's the central office that recommends and provide budget no for this. Nahibaloan nga sa karon mayara na sang 1.8 million nga mga enrolled learners diri sa Western Visayas. Report nagikan sa DepEd Region 6 ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.